Gugma Network, where faith meets miracle. You're watching ang Diyos Gugma Network, where faith meets miracle. You're watching ang Diyos Gugma Network, where faith meets miracle. You're watching ang Diyos Gugma Network, where faith meets miracle. You're watching ang Diyos Gugma Network, where faith meets miracle. You're watching ang Diyos Gugma Network, where faith meets miracle. To find our way home, we walked to the desert, we went to the storm. Now is the time to sing and dance and be happy, because you're my home and we are family. Shalom, shalom, peace be to our home. Simcha, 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 our joy is Sabbath. Shalom, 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 peace
me to our home. Simka, Simka, Simka. Our joy is above. Home, we're coming back home. Home is where we belong. Home, we're coming back home. Home is where we belong. Our pains will replace with care and healing. We give back to others. We share all our blessings. Oh, we rejoice when we come in and pray. One home, one family, let one voice be raised. Now is the time to sing and dance and be happy. Because you're my home and we are family. Shalom, shalom, shalom. Peace be to our home. Simka, Simka, Simka. Our joy is above. Shalom, shalom, shalom. Peace be to our home. Simka, Simka, Simka. Our joy is above. Home, we're coming back home. Home is where we belong. Home, we're coming back home. Home is where we belong. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, and I am still waiting in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Hanggang kailan kaya tayo'y naririto? Hanggang kailan kaya magtitiis ang mundo? Sino ang magsasabi ikaw ay huli? Kapatid, halika na't magsisi. Ngayon na kapatid ang panahon, siya'y naghihintay ng iyong tuhod. Kailangan bang paghintayin mo ang Panginoon upang maligtas ang buhay mo? Tayo na kapatid at maglingkod sa Kanya.
buhay na maligaya. Handang tumayo at lumakad, kapatid. Dulo nito ay naghihintay sa atin. Daan patungo sa kaharian na lumikha upang mabuhay na kasama niya. Ayun na, kapatid, at maglingkod sa Kanya. Tayo'y magkaisa, magpuri sa ngalan niya. Hindi na kailangan maghirap ka pa upang mabuhay na maligaya. Blessed the man who follows not the counsel of the wicked, nor walks in the way of sinners, nor sits in the company of the insolent, but delights in the law of the Lord, and meditates on His law day and night. Amen and amen. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Yes, God is really good tonight. Kasi tonight, ali naman kami magadayaw, magaymaya, magapasalamat, paagi sa mga ambahanon din lamang sa atong na programa ini ang Sound of Worship. Welcome mga utod naman kay Kristo all over the world, no? Sa malabutan sa aton nga Facebook live na live kita. Subong mga utod ko kay Kristo sa pagdayaw gid sa aton buhi nga Dios. Gani din nyo kami sa isa ka oras, no? Nga pagpasalamat naton paagi sa mga ambahanon, no? Kung balaan yung mga kanta nga among ginakanta din nyo gid, no? Nga din sa tagipusoon kay wala ko gid ang ganaan sa langit, no? Nasan Dios, no? Magabukas para sa aton nga nagatuo kag nagasalig, no, sa iya, no? Kag nagalaom sa iya. Subong daan ang aton nga gospel nagakuan sa paglaom, no? Kag subong nga Jubilee year, no? Ang tema parte sa paglaom, no? So ara, no, nang paagi sa mga ambahanon kay it is a twice paano kapag pangamuyo, no? Ako nagakanta kita. So din gid, no, mga auto ko kay Kristo, labi na gid sa mga auto naman sa international, no? Damo gid sila nagaupo sa aton sa mga brothers and sisters naton sa Hong Kong, no, sa Singapore, sa Taiwan, no, sa Amerika, no, sa Japan, sa Saudi, sa Dubai, no, damo gid sila sa New Zealand, sa Australia, sa Canada, no? Kanang share lang kag comment sa inyong mga paborito nga mga ambahanon kay tinguan ginaton nga ambahon ang inyong mga gipang request nga mga worship songs. Kag araman sa mga naton diri sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas kag sa Mindanao nga nagatutok sa aton, no, every Sunday, no? Naragi sila, no, miski wala kita, no, pero ara nagatutok sila Japon, no, sa aton, no, sa mga nagapamati sa radio, ara gid nagapamati gid sila sa DYDA 1053 kHz. Tuduhin nyo para madamo pagid mga neighbors naton makabati, no, sa mga pulong sa Dios, sa mga ambahanon naton para kay Jesus. Labi na gid rin, no, sa Western Visayas, sa Aklan, sa Antique, sa Capiz, sa Guimaras, kag sa syudad, kag probinsya sa Iloilo nga nagatutukid sa aton. Kag amo man sa aton mga kauturan sa NIR, no, sa Negros Island region nga nagatanaw man sa aton, no, kung nagapamati man sa aton sa sinigid nga gabi, no, related Happy Valentine's, no, sa tanan, Happy Hearts Day, no. So nagadaba-daba man gyapon ang tagipusoon, no, extended ang Valentine's celebration, no, bilog nga February is a hearts month, no. Nagadabdab sa gyapon, no, ang gugma, no, ang gugma sa imong pinalangga kag ang gugma sa Dios, no, kag ang gugma naton sa Dios padayon nga magadabdab. Amen. So ara din gid kami mga utot ko kay Kristo, hay gida sa tanan naton nga mga kauturan, no, nga may naga-celebrate sa ilang mga kaadlawan, no. Happy birthday sa inyo da, no, sa akon nga hinablos, no, kay Andre, happy birthday da sa inyo. Kag hay gida sa mga faculty and staff naton sa Anjus Gugma Catholic School, no, kag sa tanan nga may mga kaadlawan kay Ma'am Jam, happy birthday po sa iyang bata,
no, si Paul, no, happy birthday sa tanan nga may mga kaadlawan. So gari mga pala ka mo nang share, like, kag comment da sa comment section naton kung makasend ka mo stars, pwede gid, no, send lang sang stars da sa aton nga comment section, no, kag padayon gid, no, sa pag-share, no, hindi gid pagkalimtan sa pag-share kay shout out gid naton ang mga naga-share sa aton nga Facebook live, no, ari da damo sila naga-share sa aton, no, si shout out kay Teres Laguerta, no, kay Gingging Daulo Almarsa, no, ay gid sa imo sa Imani kag sa mga kabataan, no, hay gid sa inyo tanan, no. So ang dahon naton si Brother Philip sa pagtamyaw sa inyo, Brother Philip. May gabi sa tanan panginbulahan, no, sa tanan naga palamati sa radyo nagalantaw sa Cable Star, no, sa Facebook live naton ang Diyos Gugma Network kag Brother Edwin Daulo kag sa aton nga YouTube ang Diyos Gugma, no? Ang Diyos Gugma channel live. Kabay pa, no, pag sa aton nga mga ambahanon kabay pa mapahamuot nato ng Dios kapag sa kag kun mahamot ang Dios ibubo niya sa aton ang tanan mga grasya bendisyon tanan niya ang favor niya, no, ano sa aton kag kabay pa mga ululupod kita, no, nga dayaw kagimaya sa iya kabay pa i-bless kita tanan po sa aton bilog nga panimalay in Jesus name. Amen and amen. Sa ang kanta naton kagina nga Shalom nga gi-request ni Angelita Defensor Araya, no. Thank you so much. Kagang You Raise Me Up ni Ma'am Joy Castonuevo, no. Hayda kay Ma'am Joy, no, birthday man, no, sini nga February, no, advance happy birthday Ma'am Joy, no, kay Sir Ibon, no, birthday man ni Sir Ibon, no, happy birthday. Okay, Ma'am Ami, no, tamo sila si Ma'am LV, no, happy birthday. Kag kay ang halina kapatid na request ni Norma Hingos, no, na salamat kita padayon kita sa pag-comment sa comment section sa inyong mga favorite worship songs nga dugay nyo na wala mabatian kag gusto nyo gid, no, mabatian, no, sa aton nga programa din sa Sound of Worship. Comment lang no, as many as you can, no, pag-comment sa inyong pag-request ng inyong worship song. So damo nagisla nagaupod gid sa aton sa sinigid nga gabi, no, subong kantahon naman naton ang gin-request naman sa aton, no, ni Major Dan Plohio ang I Love You Lord, ni Senrel Nigolo ang Alibughang Anak, kag ang ambahanon nga Tell My People, no, nga gin-request ni sa aton ni si Scott, no, Tell My People family kay anniversary nila ko, no, anniversary. So congratulations, no, sa anniversary sa Tell My People. Tell my people I love them. Tell my people I care. And if you feel far away from me, tell my people I'm here. Don't you know that I love
Kapag may hirap na sa iyong mga problema, narito ako at bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa pagtawag mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at hindi ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ako na mayakap ka, at sa tuwing ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahiling ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang kasahan mo ay kukunin ko, ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwin ay makapiling ka. He is like a tree planted near running water that yields its roots in due season, and whose leaves never fade. Whatever he does prospers. Amen and Amen. Salamat kay sa gyapon sa mga na kay Kristo nga sa gyapon naragid nagatutok kay sa aton, nagapamati kay sa aton subong no sa Facebook Live kag sa DYD 1853 kHz no. Dahon kita pwede mo tanawan sa Diyos Gugma Network, sa Brother Edwin Daulo nga page no, sa Lord Ayon Kalansa nga page, ADG Sound of Worship nga page no. Ag pwede niyo gid ma-share sa inyong mga group chat ra no sa inyong Messenger. So aray share niyo gid ang ini nga Facebook Live no. Hay gid sa mga utod naton nga nagatan-aw di sa ADG Network, ang Diyos Gugma Network nga page no, kay Robbie Rose Valencia, Aluna Paclibar, Bibing Blones, Montes Peces, no, kay Susan Salmoren Gallego, Teresa Sonsa, Jing Rivero Faunilio, Elna Trelles, thank you. Sa akon nga mamod no, kay Lawrence no sa Cebu. Cebu. No, ay Sorosa, Jonah May, kay Joven Cuarte, no. Nagapatan-aman sa bahay kita brada sa imong mga bilog nga family, no. Nga nag-upod gid sa aton sa siligid nga gabi. Kay Tita Elna, kay Tita Perla, no, Tita Nanay Telma, Vidanosa, no. Nag-upod gid sa aton sa sinigid nga gabi. No, so mga gabi ang aton nga topic is that Beatitudes and Woes. No? Kaga inagin kuha according to St. Luke chapter 6 verse 17 20 to 26. Jesus came down with the 12 and stood on a stretch of level ground with a great crowd of his disciples and a large number of the people from all Judea and Jerusalem and the coastal region of Tyre and Sidon. And raising his eyes toward his disciples, he said, "Blessed are you who are poor, for the kingdom of God is yours. Blessed are you who are now hungry, for you will be satisfied. Blessed are you who are now weeping, for you will laugh. Blessed are you when people hate you, and when they exclude and insult you, and denounce your name as evil on account of the Son of Man.
Rejoice and leap for joy on that day. Behold, your reward will be great in heaven. For their ancestors treated the prophets in the same way. But woe to you who are rich, for you have received your consolation. Woe to you who are filled now, for you will be hungry. Woe to you who laugh now, for you will grieve and weep. Who to you when all speak well of you, for their ancestors treated the false prophets in this way. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So amoy na ang aton nga topics mo nasa sinigid nga gabi ang Beatitudes and woes, no? Ara gid pwede ka mo ka-comment, no, sa iyong mga reflection da sa aton nga comment section, no? Update nyo kami, no, sa pagtalakay sa aton nga topic sa sinigid nga gabi, no? Before kita mag-reflection, ato na naikantahon ang ambahanon nga walang hanggang pasasalamat nga gin-request ni Maribel Sodosta sa Diang Abay, kag still nga gin-request ni Helen Garfield. Salamat sa iyo, aming Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat
hide me now under your wing. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Not so the wicked, not so. They are like chaff which the wind drives away. For the Lord watches over the way of the just, but the way of the wicked vanishes. Amen and amen. No, salamat kay sa gyapon sa moto naton kay Kristo nga padayon gid nagatutok kit sa aton sa sinigid nga gabi, no, kay Mary Joy Estrella, Mary Alacri Dinyo, Melodia Pedicase, kay Mary Jane Morillo. Thank you so much. No, di man sa Brother Edwin Daulo nga page, ara si Sister Therese Laguerta, Bet Aurelio, Neng Coms, no, Neng Cans, no, Santigong Pavia, no, Cheryl Alcolia, Velma Flores, gisla nag-aupod gisla sa aton sa sinigid nga gabi, kay Rodora Osumo, no, kay Nurse Catedrilia Cotisora, Ma'am Rose Palau, Lorna Vista, Sis Jo Adelentar, Christine Hara Hofelenia, watching from Bago City. Thank you ha. Kay Maria Teresa Bolivar, kay Vilma Kabangbang. Thank you. Mercy Sir Sidilio, Maribel Sodusta Sadyang Abay, Helen Sodusta, Sandrel Nigulo, Marilo Dinon, Hinina Hofanda, kay Sandra Makayan, no, damo sila nagatutok sa aton. No, i-share nyo mga utog ko kay Kristo ang aton nga Facebook live, no, sa sinigid nga gabi para madamo pag yung mga utog natin kay Kristo ang makabati, no, sa mga ambahanon, no, para kay Jesus. Amen. No, sa mga gabi ang Beatitudes and Whos, no, ang aton nga topic, no, bulahan kag kailo, no, naton nga mga kauturan. Sino bala ang bulahan, no? Brother Philip, no? Kung sa tawanon ang mga bulahan ara ang may manggat, no? Siyempre, damos la kwarta, no? Mga katakom, kung gwapo, gwapo lang ako, no? No, sino kagay ang may gahom, no? May posisyon, no, sa gobyerno, kung sa diin man, no, kabantugan, no, famous, no, kasi no, mga famous, no, kung sa mga TikTok pa, mga influencers, no, sa social media, mga influencers, no, mga sikat, no, mga panahon na balaihan, no, ang mga
mga bulahan, no? Nga naton nga mga nga kauturan, no? So sa kalibutan ina, no? Pero sa Dios ya, lain, no? No, suli gid yan, no? Nabasaan man naton sa aton nga gospel, no? Sa sinigid nga gabi, no? Ang balya bulahan ang mga tawo nga kamo nga mga imol kay inyo ang ginarian san Dios. Bulahan kamo nga ginagutom karon, no? Kay pagabusgon kamo. Amen. I-claim nyo na mga otog ko kay Kristo. Arada nagamamati, no? Sinodang imol, no? May literal man kag may ara man hindi literal, no? Imol sa ano, Brother Philip, sa spiritual. Sa pagigugma. Sa pagigugma, no? Kung gutom ka sa pulong san Diyos, no? Amo na, di ba? O, gutom ka sa pagpalangga. Ara man, pwede man na. Kay pagabusgon ka mo, no? Subonggid pagabusgon ka mo. Bulahan ka mo nga nagahibi karon. No? Sinoda wala sa balintong. Hindi ka mo magkahibi kasi Jesus ang aton nga balintong, no? Valentine, no? No, kay makakadlaw ka mo kami miski wala kami Valentine's ni Brother Philip, kakadlaw kami ano. Tuod na Brother Philip. Tapos bulahan kamo kun ang mga tao magdumot sa inyo, kag magsikway sa inyo, magpasipala sa inyo, kag magtawag sa inyo nga malaot tungod sa anak sang taho, no? Kay nga balya kuno balya magkalipay kamo kun ina matabo, no? Kag maginugyaw kamo kay dako ang inyo balos sa langit. Amen. Amen. And amen. Gina-claim gid naton nga dako gid ang balos aton nga makuha, no, sa sinigid nga gabi. So hindi ka mag-worry, hindi ka ma-depressed, no? Kay tungod damo ang nagapasipala sa imo, damo ang nagakadumot sa imo, damo ang nagakaakig sa imo. Kundi ara si Jesus nga magapalangga sa imo kag magahatag sa imo sing kalipay sa sinigid nga tinion, no? Ara mga utod ko kay Kristo abi mo do wala na gid ko, wala ko kwarta, pigado gid, no? Ara panawag lang kita kay Jesus kay siya gid ang maga-provide sa aton sa sinda ang tanan, no? Amen. So ara man niya balya ko no, who to you, no? Mga kailo kamo, mga utod naton, no? Ang balya ko no, kailo man kamo nga mga garanon karon kay nakaagom na kamo sang mahapos nga pagpangabuhi, no? Hindi man tanan, no? Pero ara ang may ara man nga manggaranon, wala ta man nga gina-general, pero ara man may ara man nga manggaranon nga nag-share man sa ila blessings, no? No, sa simbahan kag sa mga utod naton kay Kristo nga mga pigado man, pero may ara gid nga mga manggaranon man nga wala naga-share, no? Kag ara pagid no baya kailo man kamo nga mga busog karon kay gutomon kamo. Kailo man kamo nga nagakadlaw karon kay magapangasubo kag magahibi kamo. Kailo man kamo kun ang tanan nga mga tawo magdayaw sa inyo kay amo man ini ang ginhimo sang ila mga katigulangan sa di matuod nga mga propeta. So ara amang utod ko kay Kristo, diin kita dira, ano? Diin kita dira sa sinigan natin uti i-reflect na naton sa aton tagipusoon kagabuhi, no, sa sinigid nga gabi, no? So pamangkotong ko si Philip, si Brother Philip, no, kay i-reflect yung aton nga topic, no, sa sinigid nga gabi ang Beatitudes. And who's Brother Philip? May gabi sa tanan mo, wala ka kay Kristo. Kami sa una, sa wala pa. Kaya kami sa una, sa wala pa kami kay Kristo, mugin man Imo lang kami sa pulong sa Dios. Tanan nga, ginagutom kami pirmi sa pulong sa Diyos. Kung magmasakit ang pagbalatian, kasala-sala kami. Kung din kami mag-ayo, nagkakadto kami sa mga babaylan ng mga Suruano. Amo na ang kabuhi, no, nga gitudlo ni Kristo matuod nga budlay ni kunla sa iya grasya. Amo na sa akong pagpamalandong gina. Natandog ko to sa may Bradayan sa may testimony kagina, no? Ano sa mo ang magtaas tinapusan sa sister ta? Ang bata ay supervisor. May nagpangaluyan, no? Kabate ka mo gina, nagpangaluyan, wala ka no katapos elementary, kamong malang. Di mo tungod sa pride, no? Hindi mo baton, di mo tugin pakalain niya, magdesisyon niya ba?
Yung amak mo, mismo sa tinaga, gina, nagwa sa testimony, di gina, magakamang ikaw, magaigod ikaw, grabe. Sa one time, sa kabuhi yan, nag-abot ang kulong sang Diyos sa iya kabuhi, paagi sa radyota, no? Hamak mo, 25 years nga dumot, kaakig, kaugot, ano pa na? Remorse, na ginulsol nga mo ni. Gusto ya, mismo, sa baigina ko ni re-replay nung atong permitting kagina, atong family appointment, may ano pa sa ganang ipat yun. Hamak mo, sa pagpamati sa pulong sang Diyos, sa radyo, nakatuon sa sang pagpatawad. One day nakita na sa kuno sa umaga, di hamak mo umaga din napat yun mo pa no. Nakita na sa umaga, naging hapos sa kanya, papatawara ako. Okay, natandog ako. Sabi ko, Lord, sige total, kung sino man, bulahan, kung sino pa, bulahan ang mga tao nga igamiton sa Diyos, no? Sa mga imol, sa mga ginagutom, sa mga nagahibi, sa mga tao nga nauhaw sa pulong sa Dios nga may kaakig kadumot sila sa mga tagipusoon nila. Sila ko decide ko mahatag ko sa transmitter ta. Kaya once nga sa ako lang sa pagpamalandong ko, once nga ikaw ang kabangdanan nga ang imol makabati sa pulong sa Dios, ang mga ginagutom mabusog, ang mga ginuhaw mapunan, ang mga nawad-an mapunan, ang mga nagaybi malipay tungod sa puno sa Dios. Ano katahom, no? Nagapamalandong ko gina sa Lord, sige hindi na ko magduwa-duwa, matingo sa grasya kag gugma sa Dios nga gipahayag niya gina sa akon, matag ko Amen. Gusto ko ma-share ang kalipay, no? Nga mangin bulahan kita, no? Nga manginbulahan kita ang kalipay bla tungod sa imo, tungod sa akon, may tawo ka nga napalipay, may tawo ka na napabusog sa puno sa Dios. Di mismo sa mga matestimony sang iban mo suicide mo. Kung na sila kabati sa puno sa Dios pagi sa radyota, ay sos. Anhing na sila, 6 feet below the ground sila. Kung sa pa, balas sila subong. Di mo tuklo kay Kristo, kung gusto mo manginbulahan ka, ginagda ko ikaw sa buong. May kampanya kita subong sa radyo. Ang gusto lang silencing mo tagipusoon. Kung ano ang imo nga ihatag, no, sa pagpatindog sang ato nga station sa patnungon kag sa istansya. Ti once tungod sa imo utod tungod sa akon, once nga nagabuylog kita sa sina nga buluhaton sang Ginoo, nagsakdag kita once nga may kalag na matandog sa pulong sa Diyos, ay sus. Hindi mo ma-explain, kalipas sila kung sobra ka pa at walang daog sa luto. Amen. Hindi, sa time nga sa mag-decide ka, ara na nga pulong ng balo, may mga tao madumot sa imo, matag ka na eman. Mga tao masikway sa imo, ay di dito ka, masipala sa inyo, ay nanon siya na buang, mahatag na siya man. Makatawag sa inyo malaot, ay bulahan ka utod tungod kay naga ka dra gitawag ka nila wala kati amo na nga kung saan pa sila makapamuko sa bunga sa lihaw kita man nga nagbulig sa sininga buluhat po di man na matubig ginapangmuyo ko no ang pulong sa Diyos yung mataging pusuon ikaw lang na ikaw lang na pamalandong kung ano ang pagtandog sa Diyos sa imo sa pagkanta ni ang radyota, no? Kaya tinatawa to gina 25 years na may dumot kaakig tungod sa pulong sa Diyos na patian sa radyo tungod sa pagpamati iya kagginbato ni sa puson nakapangayo sa patawad sa iya umaga ti ano naman ti amak mo sa pubi kung ako mapatay ko nga may kaugot kainit kaakig sisig ko katawo nga wala ko nakabati man sa pulo sa pugin hinsikway ko ba din kita makadto na ihan man espiritu sang yawa nga pod mo napatay ka tapos gid ako gali no ti amak mo ba salamat sa Dios nakabati ko gina sa ko Lord matag ko gusto ko Lord manginbulahan. Amen. Gusto ang gusto ko man manginbulahan man kamo. Ti
kita nga sakdag ta sa pag ano sining radyo para ang mga imol makabati sa pulong sa Dios, ang mga nagutman mabusog, ang mga nauhaw ma-quench ang ila thirst, ang nabudlayan, nabugatan paagi sa pulong sa Dios ang ilang mga burden sa kabuhi matag nila kay Jesus. Kagti amo na ang kahiguyanan nga magbag-o ang ila kabuhi. Makilala ni si Jesus kung ano kami gugmaon, maluluyon, caring ang Dios naton. Ang ginadayo di pirmi sa tagsa kagadaring sa komunidad sa Dios gugma. Kagti ano pagambali ang magkalipay kun kamo kun ina matabo te once within 3 months mo ko graduate mo patindog ta na ang aton na mga radio station kung kay bro na sa pulong pa sa Dios sa mo na mo ti once ka makompleto ina ang panatyagot ako ginapanan ako naman sa kompleto ina damo na mga kalag ang mga kabati sa pulong sa Dios kagti mangin mapunan ang ila kinahanglanon mabatyagan nila presensya ng Dios ang gugma matagon sila sa gugma ang bugos na yung panimalay ang paglaom no matanong sila kipuson nga may buhi na Diyos manamba sa kantagin na ginawla because He lives I can face tomorrow kagkabay pa no nga gusto mo mamang bulan sakda kita sa pulong sa aton nga ano sa mga sa aton nga project sa community ang radyo ta kabay pa utol ko kay Kristo tumana ang pulong sang Dios ang inspirasyon sa Ginoo si mo tagi puson balaan ko gid niya kag once matuman mo na nga wholeheartedly ay balaan ko ang balos ng Dios dihamak lang base bla paresto sa ebanghelyo ligad nga Domingo bla nga paggamit ni Pedro sang iya bangko sa bangka ya mako dumalunod pangilabal ko gusto mo na malunod sa grasya mapunan ikaw sa grasya hindi lang ikaw kundi imo bilog nga panimalay bilog mo community kundi ka mag-ubra mga palibot mo mapunan paagi sa imo kag tanan makabati sa pulong sang Dios ngay no words to speak di ko halin di mo ma-explain no ang kalipay no ans nga ano ato nya na project madamo makabati sa pulong sa Dios mo once matuman na saot kami dayon pupunta dire no kaya yung mga matuto kay Kristo kabay pa i-bless kita tanan sa Dios kabay pa sa grasya niya kapag higugma sa aton kabay pa matuman naton ang iya nga gin-inspire sa aton dagi pusoon nga ang pulong nga gintanong kabay pa mabuhi kag aton ubrahon in Jesus name. Amen and amen. O gabay nga ara matuman gina ang aton nga handom no sa aton nga community kag bululigan naton no kag isa ikaw da ka mangin instrumento sang Ginoo no nga ara wala nang naka-share ka sang sina nga proyekto no para sa iya kung may isa ka ambalgan Brother Philip may isa ka soul nga maluwas nangin bahin kadra sa sina nga kaluwasan. Amen. No ara utod ko kay Kristo nang halin sa tagipusoon nga pag-share sang iyong blessings no kag sa sinigid nga tinion may isa kita ka utod no nga sa bunta tala haro no kay na may sunog na natabo no kay sis Leia Progalidad no kay sis Leia Progalidad no kung sino da may bulwanon nga tagipusoon nga mag-share no kay naubos gid kuno ilang nga balay no kag ilang mga gamit na ubos no kagara ng opod sing iyang bata no nga daman ka eskwela sa aton nga school no kay Lian Progalidad nga isa man ka sa Kristana naton so kung sino gusto mag-share no labi na gid sa mga utod naton nga nakabati lapit la sa buntatala haro nga nakuan aras la ko na sa gym no naga stay no subong no kay ara wala na sila no nasunog gid ang ilang bilog nga balay so ara kuno sa NRF daw no sa tupad ka sa areas ang sang barangay nila subong sila no so kung may buli ka mo no food no mga gamit no
pwede nyo gid magbuligan na si Sister Leia Forgalidad. Amen. So ara pakita naton nara ang aton nga kwan nga pagmanggaranon no sa aton taga nga tagipusoon no sa pag-share no sa mga gakinahanglan gid naton nga mga utod no sa sinigid nga tinion kay sigurado gid kuya ang balos sa Dios siksik liglig at umaapaw Amen. na blessing. Subong nga tinion no ng ambahon naton no tapos ang healing prayer no ni Brother Philip ambahon naton ang ambahanon nga as the deer no nga request ni Glo Mandario Capioso. Brother Philip. Mga utod kong Kristong hinagdako ka mo nga magbayar ng inyong kamot, yung inyong mga mata. Let us focus our whole being to Jesus, that who is in our hearts. Lord, nakita mo ang mga kinanglanon namon, ang mga ginapangayo namon sa Ginoo sa imo, ang pag-ayo, ang proteksyon, ang guidance mo, Lord, Jesus. Ginapaampo namon, Jesus, sa imo, nga kabay pa, Jesus, nga mabato namon ina subong amon gina prayer request sa imong mga prayer intentions, Jesus. Kabay pa, Lord, kabay pa sa imong ngalan, Ginoo, gina-claim namon sa mong Ginoo nga mabato namon ina subong kid in Jesus name. Amen. Ginapamuyan taman Ginoo ang aton sa tupapa, kabay pa ang iya si Pope Francis, kabay pa sa gihapon mas speedy recovery niya. Yes. Sa iya nga respiratory system, o Lord, sa bilog yang kabugusan, gina-claim namon badlang nga dugo ni Jesus maga ilig kag maga flow, maga tinlo sa tanan yung mga bacteria or viruses, Lord, nga nag-invade si Elawas, Jesus. Kag Lord, ginapangamuhi man namon, Lord, ang manid servant, Ginoo, i-bless siya pag sa ibang bilog na panimalay. Amen, Ang mga leaders Jesus. namon, Lord, no? Ang leaders ng komunidad sa Diyos Gugma, i-bless sila tanan. Si upod sa kay Brother John Montalvo, claim namon, Lord, ang iya pag-ayo sa iyo ubusubong sa ginabatsyag, Lord, sa iya respiratory system. Gina-claim namon, Lord, upod kay Father Ronald sa pagkadtuya, Lord, sa may Manila ba sa pag-MRI, Lord, sa liver, gina-claim namon, Lord, nga clear ina. Amen. Sa imong balaan nga ngalan. Yes, Upod kay Jesus. Father Anthony, Ginoo, ang iyang nga back pain. Yes, Pag sa imong Lord. ngalan, Lord, ginaayo mo na subong. Amen. Upod man, Lord, sa tanang nga kaparian sa bilog nga kalibutan, Ginoo, ang mga pare, mga madre, mga ordinahan mo, Lord Jesus, i-bless kami tanan. Upod sa amon bag-o nga upcoming Archbishop, Lord, kay Archbishop Dodong Bilyones, Lord, i-bless siya. Kabay Yes, pa nga Jesus. ang pagi sa imo, Lord, pagi sa iya, Ginoo, maribil ang imo nga plano sa imo nga mga tao diri sa Archdiocese ang harong Ginoo. Yes, I-bless amen. kami tanan, i-bless ang Israel, Jesus, ang tanan nga nagapalamati, upod nagapalamati sa radyo, kaya nagalantaw sa TV, i-bless kami tanan, pagi sa imong ngalan, in Jesus name. Amen. Amen kag amen. Amen. As the deer panted for the waters of my soul, longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Lord of holiness, we do desire to follow you and become truly holy.
please free us from our sins so that we may be able to avoid the consequences of those sins. Please help us to also desire the heights of holiness so that we will receive the great rewards that you promised to the saints in heaven. Jesus, we trust in you. Amen and amen. Batunin niyo pag-ayo, kakilwayan, kakabuganaan in Jesus' mighty name. Amen. So, salamat kid sa mga utod naton kay Kristo nga nagupod kid sa aton sa sinigid nga gabi. No, thank you so much, sa pag request nyo, sa pag-comment nyo dara, no, kag sa pag-upod nyo sa amon sa sinigid nga gabi. I-bless kamo tanan ni Jesus. Kag kung gusto nyo mag-share sa sinigid nga gabi, ara ang mga numbers nga pwede nyo makita, no, sa aton nga Facebook Live sa dalom, no, ang mga numbers nga pwede nyo gid ma-share, no, ang iyong love offering sa aton nga community, no, kaga sa tanan nga nag-share na, balikan gid kamo sa Ginoo, siksik liglig at umaapaw na blessings. Amen, no. Sa ma-share, no, sa mga old clothes, no, sa nasunugan, pwede gid kamo kakadto sa school buwas, no, sa admin, no, dalon nyo lang da sa admin, no, para matipo nato, no, sa gusto magbulig, no, sa ilang sa mga nasunugan, no, da sa Buntatala Haro. So thank you so much kay tipunon gid naton, no, kay hatag naton sa aton nga mga utod dito, no, nga naapektuhan gid sa sunog. Salamat kid salamat sa aton nga cameraman kay Jason, sa aton nga switcher kay Mary Jane, sa aton nga radio kay Tuto David, no, thank you so much kag sa tanan nga media ministry, no, salamat kay bless kay mo sang Ginoo. Kaga hi kay Tita Jing Makabenta, no, hi gid, no, sa music ministry, sa Sound of Worship family, sa kay Mama Kakipapa, no, sa kon mga kauturan, no, nagaupod gid sa sinigid nga gabi, sa ang Diyos Gugma Catholic School Incorporated faculty and staff, no, thank you so much sa padayon nga pag upod sa sinigid nga gabi, no, kag salamat kid, no, sa pag-upod niyo sa amon. Kag magkiligtaay naman kita next week di lamang sa pinakasadya, pinakaginabangan kag pinakapaborito sa mga utod naton kay Kristo, ini ang Sound of Worship. Kag ginabalik naman tanan nga dungog himaya ag dako nga pagpasalamat kag sa gihapon nagasiling ang Diyos Gugma. God bless and I love you all. You're watching ang Diyos Gugma Network, where faith meets miracle.